Yara na sa 93.21% nga drug cleared ang mga kabarangayan sang Western Visayas, sandig sa data sang Philippine Drug Enforcement Agency o Pdea Region 6. Angot dari sa 4,051 kabarangay sa rehiyon, 2,456 ang drug cleared, kag 1,319 naman ang drug free. Sa nasabit ka numero, 3 ka probinsya ang 100% nga drug cleared, nga amo ang probinsya sang Aklan, Antique kag Guimaras. Samtang 93.45% naman nga drug cleared ang Capiz, 99.59% ang Iloilo Province, 81.36% ang Negros Occidental, 52.78% ang Iloilo City, kag 34.43% naman ang Bacolod City. Nahibaluan nga ginapabaskog pagid ang kampanya Batok Ilikan nga Droga pinaagi sa Pdea Region 6, PNP units kag iban pagid nga law enforcement agencies. Report nagikan sa Pdea Region 6 ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.